Magluwas sa guba nga assigned vehicle kag pagkaladula sang foam sa conference room, Iloilo City Mayor Jerry Treñas gin-question man ang dako nga gasto sa pagkaon sang pag-ulikid program ni Anay Mayor Jose Espinosa III. Yaring balita nga atong gintutukan. Nagalibog ang ulo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas bangod sang wala gaandar nga salakyan nga na-assign sa alkalde kag ang pagkaladula sa mga foam sa executive room. Magluwas diri, nakuha man ang iya igtalupangod bangod sang dako nga gasto sa pagkaon sang pag-ulikid program ni Anay Mayor Jose Espinosa III. Makitaan sa purchase order sang isa ka catering services nga mayara sang meals sa siyam ka adlaw sang pag-ulikid program nga nagalabot sa 968,000 pesos, 172,860 pesos sa snacks kag lunch sang mandatory training sang local youth development council members, 790,200 pesos, 788,000 pesos, 702,400 pesos, 700,000 pesos kag mayara man sang 224,000 pesos nga purchase order nga nagalabot na sa masobra 5 milyon ka pesos nga small value procurement. Ubos na to sa cheese pimento kag sa ano to? Pork higado. Sunod naman sa Bids and Awards Committee, nag-agi sa insakto nga bidding process ini. Obligasyon sang BAC nga siguraduhon nga ma-deliver ang procured goods and services sa end user. During the delivery period nga indicated sa kontrata kag notice to proceed, ang supply officers sang GR Services makonduct man siya sang inspection as to the compliance sang specifications sang mga meals. Dugang pa sang BAC, may kopya naman ng end user sang attendance sheet kung sino ang mga nagtambong kag numero sang nagkaon sang cheese pimiento, pork higado kag iban pa. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.